oath-taking sa mga lokal nga opisyalis sa Iloilo City sa masunod nga Lunes, mangin simple suno kay Mayor Jerry Treñas. Simple ang mangin oath-taking sa mga lokal nga opisyalis ng syudad sa maabot nga Lunes, Hunyo 27. Suno kay Mayor Jerry Treñas, mayara lamang sa malipot nga programa sa Freedom Grandstand. Filipiniana ang attire sa mga magatambong kag mangin dinapit nga bisita si Senator Mig Zubiri nga isa sa mga suod nga abyan sa alkalde, umpisa nga nakaupod sila sa Kongreso sadto. Aton nga oath-taking will be a simple oath-taking. Of course, we requested everyone nga Filipiniana. Next week, Monday, 10 o'clock, diri lang sa Freedom, no? Mabutang lang kita daw tent, dason na may stage. Maabot diri ang abyan man sang syudad si Migs Subiri. Imbitado naman ang tanan nga tagdaog lakip ang mga konsihal kag suno kay Mayor Treñas kung tani makatambong ang mga iniupod sa ila tagsa ka pamilya. Alas 10 ang programa kag pagkatapos balik trabaho na ang mga empleyado. Simple lang ang tanan nga kandidato nga nagdaog konsihal gin-imbitar. I hope they will attend after and their families, and after back to work. Sa masunod nga 3 ka tuig o kung bago nga termino, ginalauman ang kooperasyon sa mga lokal nga leader sang syudad para sa kayuhan kapag uswag pa sang syudad. Magluwas kay Mayor Treñas, ginalauman sa oath-taking Sanday Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag Congresswoman Jamjam Baronda upod sa mga konsihal. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagpasalig sang mas madamo nga heritage building restoration sa syudad sang Iloilo. Ginapabugal gini Mayor Jerry Treñas ang restoration and rehabilitation sa Molo Plaza. Suno sa alkalde, dako gid ang nabulig ni Senator Frank Drilon para matigayon ang proyekto. Apisar may papanghangkat sa maintenance ni matapos ginpaliguan sa mga kabataan ng fountain area. Nagbando naman si Mayor Treñas nga bantayan inisang maayo. I am also very thankful nga na inaugurahan ta na ang Molo gali nga plaza. The first among the plazas nga ginapakayuta. Ang ini nga fondo 20 million paagi ni sa panikasog ni Senator Frank. Ang nag-ano lang to hinpaliguan sang kabataan ng fountain, but ginatagan ko na instruction ng pulis kag ang senro nga bantayan permi. Bangod sang madinalag-on nga proyekto, lauman ang mas madamo pang restoration kag rehabilitation project nga karon nagasugod na. After sa Molo, ang daw masunod amo ang Haro. Ang Haro, ang Belfry, ang bandstand, kag ang Lopez Haina Shrine ipaobra sa National Historical Commission man, paagi man kay Senator Frank. Yara sa Kongreso si Mayor Treñas ang naumpisahan ang pagtumod sa mga heritage sites nga amo karon ang ginapondohan para maamnigan. Nga ay importante because that is part of our cultural heritage. No? Kinahanglan i-preserve ta. And when I was congressman, nakapasar kita nga isang layi nga Republic Act nga ibutangan na pondo sang national government. Sa ginahimo nga heritage restoration project, ginalauman nga makaganyat ini sa mga bisita para makita ang katahom sang syudad kag makahatag man sang dungog sa mga Ilonggo para ipabugal ang kaugalingon nga kultura kag tradisyon. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.